Ilonggo Cops on Air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air. Ilonggo Cops on Air. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niyo salamat. Probinsya sa Iloilo. Good morning. Good morning, kids Santa Barbara. Isa ka man namin nga aga sa aton tanan-tanan. Welcome na diri sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Good morning sa inyo tanan-tanan. Adlaw kita karon nga Martes sa pizza 22 na kita karon sa bulan sa Agosto tuig 2023. Sa aton sini nga mga pumulyo diri sa banwasang Santa Barbara, kag subong man sa probinsya sang Iloilo, isakit ka man namin nga aga sa inyo tanan-tanan. Samtang na magapawayway ka mo diri no, sa or sa subong nga aga, samtang nagapawayway ka mo dira sa inyo sini nga panimalay, pwede ka mo magtimpla sang kape no, god nga magpamati kag maglantaw diri sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Madamo-damo kita sa mga topiko no, kapag discuss sa subong nga aga. Kagaman namin aton sini nga timpo no, sa subong nga Martes. Pranti sina na aton ginatamyawgin ng aton sini nga mga live viewers sa aton sini official Facebook page. Ang Iloilo Police Provincial Office, Kama Pro 6. Kag subong man sa Santa Barbara Ugyon page. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, kaupo ninyo sa subong aga ang inyong lokap, Police Corporal Erin Magarso. Kagaton sining padalon sa inyo sa subong aga ang mga balita impormasyon. Kag subong man na proyekto kag inisyatibo sang inyong mga lokaps diri sa probinsya sang Iloilo. Good morning man sa atong Regional Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor. Kag subong man sa aton sini nga mga provincial staff. Sa papanguna sa aton sini nga provincial director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag subong man sa aton sini nga DPDA kag DPDO, Police Lieutenant Colonel Romar V. Pirhel, kag Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete. Kag subong man sa aton sini mga provincial staff. Ay labi na ginaw sa aton sini nga Chief of Provincial Community Affairs Development Unit, Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok,
Kag subong man sa aton sini nga mga tanan nga mga kapulisan nato no diri sa probinsya sang Iloilo. Sa tanan-tanan naton sini nga mga municipal police station. Sa 42 tanan ka mga municipal police station naton. Kag siyempre no including naman dira no ang syudad sang Pasig or ang aton sini nga Pasig City Police Station. Kag duwa naton sini ka mga mobile force company no ang first and the second Iloilo Provincial Mobile Force Companies. Dira sa banwasang Sara no kag subong man dira sa banwasang Tigbawan na Iloilo. Ang aton sini mga topiko nga pagdiscuss sa subong aga. Ang aton sini nga Bida Tour de Iloilo or sa dira sa 4th district no sang tinilikdan sini nga Sabado, August 19. Subong man may araman kita nga or nag-participate man ang inyong mga lokap diri sa probinsya sang Iloilo. Sa giniwa sini nga Brigada Eskwela 2023 sa halos tanan sini nga mga eskwelahan no, sa tagsa-tagsa sini mga banwa. Kang aton sini nga IPPO headquarters no nag-participate dira sa banwa sang Leon. Kag subong man dira sa banwa sang New Lucena, Iloilo. Kagaton man sini nga pagka-discuss no sa subong aga ang weekly operational accomplishments sang inyong mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Kaga speaking of Bida Tour de Iloilo naton, ini ika-5. Ika-5 na naton sini nga ugada no sang Bida Tour de Iloilo. Which is giniwat dira no sang tinlikdan sini nga Sabado, August 19. Dira sa banwasang Dingli no, labay dira sa banwasang Guiñas, pagadto dira sa Pasig City. Kasi sini nga Bida Tour nato nung Bida Tour de Iloilo ang ginadihon no sa Iloilo Police Provincial Office. I-support no sa programa sa aton sini nga Department of the Interior and Local Government. Sa sini nga Bida no nga stands for Buhay, Ingatan, Drugay, Ayawan. Kasi sini nga kadungan sa nga Bida Tour de Iloilo nato no duwa ini nga aton sini nga tinutuyo. Una is maingganyo naton or kampanya naton sa aton sini mga pumuluyo. Nalikawan no ang pag-engage sa illegal sini nga droga, either sa paggamit or pagduso or pag-involvement no. Tungod ang droga no wala gid sa mayo sining may dulot sa aton sini nga komunidad. Kagsubong man sa sini nga Bida Tour de Iloilo ang aton sini nga pagulikid man sa aton sini nga dunang manggad. Pinagi sa pagdanom no sang mga kahoy no sa aton sini nga palibot. Or pagulikid no sa aton sini nga palibot no kay manotisahan aton subong. Sa subong nga timpo nga daan no gamay lang ulan. Gamay lang sini nga pag sang tubig is magabaha na sa aton sini nga palibot. Ang ini nga tinutuyo man no in cooperation man sa aton sini nga or in support man sa kampanya sa aton sini nga Provincial Governor Arthur Toto Defensor Jr. That's why after naton sang sini nga pagsikad kontra droga, may ginahiwat kita sini nga tanom para sa probinsya. Kang aton sini nga programa no nadra na kumpisa sa banwasang Dingli sang tinlikdan sini nga Sabado. Alas 5 pa lang sang aga no. Ranang aton sini mga pumuluyo. Ilabi na gid ang inyo sini nga mga locaps no sa papanguna sang Dingli Municipal Police Station. Kag siyempre no sa pagpangunagid sa aton sini nga Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag support man no sa aton sini nga mga pumulyo dira no sa banwasang Dingli or dira sa 4th District of Iloilo. Ang 4th District naton is kuno pugusan no, siyempre ang banwasang Dingli, Dueñas, Pasig City no kag biban pa kining mga banwa. Karang support sa sining programa no kag madabuna mo ang aton sining mga cyclist no sa sining Bida Tour nga giniwat sang Sabado. Mga cyclist naton nga nagulupod no masobra 300 ka mga civilian kang mga police cyclist naton ang nag-participate no sa sining sikad kontra droga. Kag siyempre no tanom para sa probinsya.
Kagining bida Tor di Iloilo no, nga giniwat ra sa Banwa sang Dingle. Ginasuportahan gino sa aton sining mga force multipliers naton, ilabi na gid ang mga cyclist na naga-participate no alindra sa Banwa sang ordra sa plaza sang Dingle no, alas 5 pa lang sang aga no, sang Sabado. Present na ining mga kotora naton. Kag siyempre nga aton sining Melo Cup sa cyclist no. Kaga siyempre mga hippie man, present man sang tinlikdan sining nga Sabado. Ang mga hippie naton dira sa 4th District no. Kag ginaatinan gid no sang executive assistant. Sang in behalf of Mayor Rufino Palabrica III. Ara si Sir Mr. Ronald Cahuya no. Kag subong man si Honorable Alianet Helen Cerizo. Ang aton sining KKDAT no, Kabataan kontra Droga at Terorismo, at the same time aton sining SK President. Subong man present man dito sa Banwa sang Dingle no, si Pastor Jerry Santillanusa kag si Pastor Felizardo no, ang aton sining faith-based volunteers. Kag present man dito si Mr. Rodolfo Silva Jr. no, President sang Dingle Mountain Bikers. Kag sa nambala naton masobra 300 sini ka mga civilian kag mga police cyclist naton ang nagparticipate no sa sining sikad kontra droga. Kag siyempre man ang kapatanom man dito or may ara kitang giniwat nga tree planting dira sa syudad sang Pasig. Kung umpisahan nato na sining programa no, alas 5 pa lang sa aga or manang alas 6 na to sang Sabado sang aga. Dira sa Banwa sang Dingle Plaza no, kag siyempre nagumpisa na ang pagsikad no sang mga cyclist naton pagkato dira sa Pasig City. Kag present man dito sa aton sining program no, si sa kuniyang panaliwgan member no, Bongbong Palencia on behalf sa kay Mayor or sa aton sining or si Sir Bongbong Palencia on behalf sa kay Mayor Stephen Palmares. Kaga present man dito so, si Miss Laura Lynn Cabarga sang Pasig City LGOO. Subong man si Christian Kale Cadalson ang KKDAT President sang Pasig City. Kag subong man si Miss Alicia Dalipi no, ang aton sining City Environment and Natural Resources Officer. Kag subong man si Pastor Jose Libana no, sang Anila Faith-Based Volunteer sang dira no sa programa naton sa Pasig City. So masobra 500 no ka mga seedlings no nga mga fruit bearing trees ang gitanom no dira sa syudad sang Pasig. Kag ining bida Tor de Iloilo naton is ginahiwati naton na every month. Which is una dira no or una naton dito sa 1st District no, alin dira sa Banwa sang Uton. Pagkadto dira sa Banwa sang Tigbawan. Kakang ikaduha naton sining giniwat is dito sa Banwa naman or dito sa 5th District. Alindra sa Banwa sang Balasan, pagato naman sang Carles no, sang tinlikdan sining Binulan. Kakang aton sining ikatlo sining bida Tor de Iloilo giniwat naman dira sa 2nd District no. Dira sa Banwa sang Pavia, pagato naman sa Banwa sang San Miguel Iloilo. Kakang ika-4 no dito sa Banwa naman or dito sa 3rd District. Nakumpisa dira sa Banwa sang Haniway no, labay sa Banwa sang Kabatuan, pagkadto naman dito sa Banwa sang Maasin. Kag sa sinino ikalima naton sining ugada no sang bida Tor de Iloilo dira sa 4th District no, nga dira sa Banwa sang Dingle, labay sa Dueñas, pagkadto naman sa Pasig City. So bantayan no naman sa masunod sining bulan no, aton sining paghiwat sang bida Tor de Iloilo. So bantayan nyo naman kung di naman kita nga Banwa kag kung sa diin nga distrito diri sa probinsya sang Iloilo. Kag ang aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo nun kapasalamat gid sa tanan sining mga force multipliers naton. Sa subong man sa aton sining mga cyclist no, mga civilian cyclist nag-participate no sa sining programa no sa tinlikdan sining Sabado. Kag sa next naton sining ugada no sa bida Tor de Iloilo. Bantayan nyo naman no kung sa diin naman kita nga Banwa
Kaga probably no basi magara kita nga mga twist naman no nga mga motor naman ang sa masunod naton sini nga activity ang mga-join. So alerto na dara no sa aton sini nga mga grupo sa mga motorsiklo sa masunod sini nga binulan no or sa masunod nga bulan magaiwat kita sa nga bidator dililo nga mga motor naman ang aton sini nga mga paintrahon no. Kaga sa aton sini nga mga topiko no masunod naton sini mga topiko. By the way, ng aton sining oras, no, alas 10:35 na sa aga. Once again, no, salamat kita no, sa opportunity nga ginatag sa local government unit sa Santa Barbara. Kagilabi na gino sa management and staff sa Radyo Ugyon, no, Santa Barbara. Sa pagkatagig yun no, sa inyo sining Melocaps nga makapalayag sa mga programa kag inisyatibo sa inyong Melocaps diri sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sini masunod sini nga topiko ang inyong Melocaps no diri sa probinsya sa Iloilo no nag-participate sa sini nga Brigada Eskwela 2023 which is nga tanan aton sini mga kabanuhanan no tanan nga mga municipal police station ang nag-participate gino sa sining giniwa sini nga birada or Brigada Eskwela 2023 sa kabugusan no nga diri sa kabugusan nga mga kabanwanan or sa tagsa sini ka mga banwa ang nag-participate no ang inyong mga kapulisan sa giniwat sini nga Brigada Eskwela 2023. Kaga nga Iloilo Police Provincial Office Headquarters no nag-participate gid no sa pagpanguna sa aton sini nga Provincial Community Affairs Development Unit Chief no. Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok. Which is kalambot kita no dito sa Banwasang Leon no sa tinikdan sining Webes. Dito sa sitio Miak-Ak, poblasyon na Leon na Iloilo sa Agosto 17. Nag-participate kita dito no sa Brigada Eskwela. Kaga kung i-play nato no aton sining video, ako nga makita ninyo dira no nga pag-participate no sa Iloilo Police Provincial Office sa sining giniwat sining Brigada Eskwela no dira sa Banwasang Leon. Kaya sa Biyernes naman, is mayara kita nga ginahiwat dito or na-participate man dara sa New Lucena. So aton lang tawon, lantawon nato ng aton sining video sa dara sa Banwasang Leon sang tilikdan sining Webes, Agosto 17. Ari kami subong diri sa Miak Primary School para patigayon sa ating Brigada Eskwela. Kag diri makita ang suporta sa aton kapulisan sa aton eskwelahan para nga matigayon no ang mga estudyante naton nga mabuligan nga ginagil. Una diri is mayara kita nga libreng gupit nga ginahimo sa aton nga first provincial mobile force company. Kag ini ang pag-install man sa aton nga mga net para sa mosquito naton which is donated sa aton nga congressman sa 1st District Honorable Janet Karen.
So amo ning install sa aton kapulisan para maproteksyonan man ang aton kabataan diri against sa dinggi no na posible nga matabo diri sa area nila. So isa ni ini sang aton nga beneficiary ang Miyaak Primary School. So nakita naton nga medyo bululigan ini nga school kag nakita naton nga naga-start pa lang ini nga school. So need gid nila labi na gid ang pag-prepare sa school nila kay limited katama ang ilang mga estudyante diri. So limited man ang parents nga nagakadto para magkulig. So amo ni ang purpose ang aton nga Leon Municipal Police Station kag of course ang Iloilo Police Provincial Office under sa leadership sa aton nga mapisan man nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palumo. So ini is whole day ni naton nga paghimuon diri no. Madamo kita sa activity. Labi na gid ang pagpamintura sa school, ang paglimpyo sa aton nga mga surrounding diri sa school nga ni kag ang pag-repair sa mga sa mga gamit diri. Labi na gid ang mga bangko nila ginapaminturahan sa aton kapulisan together sa mga parents ang mga kabataan nga nag-eskwela diri. So dako man ang pagkasalamat naton sa aton nga faculty and staff diri sa Miyaak Primary School tungod sa nga very matinatapon ang staff naton diri kag ang pag-welcome nila diri sa aton manami gid no kag we are hoping ang and may God bless us all. Hello, Iloilo! Salamat, Pilipino! Life is beautiful. Kaligtasan niyo sagot ko. Life is beautiful. Tulong-tulong tayo. Life is beautiful. So beautiful. MKK equals K. Life is beautiful. PNP kakampi nyo. Sa bawat araw ng magandang buhay na tatahakin sa paglalakbay, pulis laging nandyan. Ano bang oras ay malalapitan? Kaya huwag mag-alala kaibigan, sa anong mang sitwasyon ay maaasahan. Malasakit kaayusan, kapayapang tungo sa kaunlaran. Always be happy kasi life is beautiful. Kaligtasan niyo sagot ko. Life is beautiful. Tulong-tulong tayo. Life is beautiful. So beautiful. MKA equals K. Life is beautiful. PNP kakampi nyo. Pulisan, simbahan at pamayanan magkaisa para sa bayan. Lahat ay kayang gawin sama-sama sa adhikain. So inyo nakita ni sini no aton sining video no dra sa sitio Miyaak no sa poblasyon sa banwasang Leon Iloilo. Aton sining pag-participate no sa sining giniwat sining Brigada Eskwela 2023. Kag pagka-Biyernes no sadto no after sang Huwebes may ara kita nga or nag-participate man kita no sa Brigada Eskwela no dra sa banwasang New Lucena. Dra sa Barangay Bululakaw no dra sa Bululakaw Elementary School. Dira sa Barangay Bululakaw, No Lucena, Iloilo. Which is makita nyo sa aton sining official Facebook page no ang Iloilo Police Provincial Office. Ang giniwat no or pag-participate no sa inyong locaps diri sa probinsya sang Iloilo sa sining Brigada Eskwela 2023.
Kaga aton sini nga dala dito nga mga serbisyo no, siyempre nagbuli kita paninlo sa eskwela at madata naman ang dengue. So nag-install dito na ang inyong Melo Caps no sang insect treated net no para proteksyon sa mga kabataan. Aton sinang oras alas 10:45 na sa aga. Sa gyapon no kamo nagapamati diri sa Radyo Ugyon no, DYAS 106.7 FM sa Hello Caps on Air. Kagaton sini masunod nga topiko no ang weekly operational accomplishments sang inyong Melo Caps. Diri sa probinsya sang Iloilo no sang tinlikdan sini nga semana. Lunes tobtob Domingo nga adlaw or August 14 hasta sang Domingo 20 no, August 20. Which is nga 19 tanan ka mga wanted person ang nitigayan sining madakop no sa kabugusan sini nga semana. Kag napulo diri ang mga most wanted persons classified as mga municipal and provincial level. Kag mayara kita ka mga siyam no nga mga naging serbihan sa nga restaurant sa sining August 14 no, Lunes tubtob Domingo nga adlaw. Kagaton sining accomplishment no sa intensified campaign naton against illegal drugs. Ito ang natigayon sining ma-aresto against serbihan sang or na dakop no sa giniwat sining mga buy bust operations. Kag 39 gramo no nga mga or ginapatihan siya bo. Ang natigayon sining ma-recover no nga may standard drug price no nga 142,800 pesos. Kag sa kampanya naman naton kontra armas utang, apat naman sini ka mga armas ang natigayon sini nga ma-recover or mag-turnover sang inyo sini nga Melo Caps no. Diri sa probinsya sang Iloilo sa mga nagkalinayan sini nga mga istasyon. Kag sa kampanya naman naton kontra illegal quarry, pito sini ka mga bago ng tigayon sini nga mga apprehend naton. Kag mostly wala sang delivery receipt kag wala sang nakaigo sini nga dokumento. So padayon ang aton sining intensified campaign no, ilabi na gid sa pag kampanya naton kontra illegal nga droga. Subong man sa pagpangsikop sa mga wanted person diri sa aton sining probinsya. Kampanya naton kontra illegal gambling. Ang kampanya man naton no, padayon man gyapon aton sining uplan tikal o kon uplan tukhang kontra armas utang sa pagpang-recover no sa mga armas no diri sa aton sining probinsya. Kag subong man padayon man aton sining kampanya no kontra illegal quarry. Ginidesify ginaton ining mga kampanya naton kay muning mga hindi manami so or mga illegal nga ginahikot sa aton sining mga pumuluyo nga nakapikto no sa aton sining peace and order no diri sa probinsya sang Iloilo. Ilabi na gid no sa intensified campaign naton against illegal drugs. Which is nga hindi manami sini nga may dulot sang illegal sini nga droga sa mga utok no sa aton sini nga mga pumuluyo ilabi na gid sa mga kabataan. Which is nga kung makatilaw ka na sini no, so forever na kumbaga may tuktok ng imo sini nga utok. So hindi na makapaminsar sang maayo no, ilabi na gid sa mga kabataan kung makagamit sini. Hindi na makapaminsar sang maayo kag probably no makaguba gid sang ila sini maayo sini nga potoro. So aton reminder sa mga ginikanan no, be on top no sa aton sini nga mga kabataan sa pagmonitor sang ila sini mga activities. Sa pagmonitor kung sino ba lang ila sini nga mga ginaupdan sini nga mga individual. Kapag monitor man sa ila sini mga grupo no nga basibay kita kabalo, sila naga-engage na sa paggamit sang droga kag basi kung nagaduso pang iban no, labi na gid mga kabataan naton. Kumantayan naton maayo no, monitor naton kada adlaw, hindi naton pag siling saliglan dira kung kay sino. Kung kapin pa ko mga minor no nga kay nahanglan gid nila sang ila sini nga ginikanan o pag monitor sang ila sini nga ginikanan. Bugman pa dahil man naton sing kampanya no kontra armas utang sa pagpanggaber no sa mga armas utang diri sa aton sining mga banwa. Kung kamo dira may ginoptan nga mga paltik mga armas no, i-turnover nyo na sa inyo sining mga Ilonggo Caps no, gon nga hindi na makadulot sang distrasya sa inyo sining mga panimalay. Kung expired naman ang inyo sining mga lisensya no, temporarily no i-turnover nila or i-turnover nyo sa aton sining mga municipal police station or malapit sining mga municipal or nga estasyon no dira sa inyo sining lugar. Hindi man kinahanglan og tumandong sa piyak nga banwa, dira ka lang nga banwa gid mo turnover no. Pwede ka man ka turnover dira sa piyak man nga banwa or pinakalapit dira sa inyo sining barangay. Kasubong man padayon maton sing kampanya no kontra illegal quarry. Sa mga quarry operators nato no, kumplituhon na lang ang mga requirements or mga permit
Agon matulunsay nga sining mga quarry operations, no? Hindi kun nga hindi nandra ma-disturbo pa kay mas madako, no, ang penalty, no, compare sa mga requirements nga require ninyo nga kinahanglanon ninyo agon nga matayo yon ang inyo sining negosyo. Aton sining oras alas 10:50 na sa aga. Once again, nagpasalamat kita sa Radyo Ugyon sa sining opportunity no nga ginahatag niya sa aton sining mga ilocaps sa Iloilo Police Provincial Office, no, sa agon nga makapalayag kita sa mga proyekto kag inisyatibo sa inyong mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo sa dalong sa pagdumalahan, no, sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Thank you so much sa inyo sining pagupod, ilabay na gid sa aton sining mga live viewers. Ang Ahoy Municipal Police Station, no, nagalantaw gid. Thank you so much gid sa pagmonitor. Grabe na gid sa ila sining mga mapisan dira nga mga PCR nila. Pag sa mga tropa naton dira, no, sa pagpangunahan ni Police Lieutenant Randy Lambungan. Grabe na gid sa ila sining PCR man dira, no, kay Police Corporal John Valencia, kag kay Police Corporal Nixon Estacion. Kag subong man si Sir or si Ma'am Hinita Selbor, no, good morning. Sa inyo tanan-tanan, thank you so much gid sa pag-monitor. Ang Iloilo Police Provincial Office na nakapadayon sa aton sining mga intensified campaign kag subong man sa mga activities, no, sa ang inyong locaps. So bantayan nyo sa masunod sining mga binulan, no, sa bulan sang September, Crime Prevention Month naman naton. So bantayan nyo mga series of activities naton nga ginahiwat, no, diri sa probinsya sang Iloilo. Maraming salamat sa local government unit sang Santa Barbara. Bumaan sa management and staff, no, sang Radyo Ugyon. Labi na gid, no, sa pagpanguna sang ilang station manager, no, kay Sir Boboy Socaldito. Bumaan sa aton sining technician, no, technical partner naton kay Sir Genesis Demihilio. Bumaan sa staff, no, sang Radyo Ugyon. Thank you so much gid. Pilitanay naman kita sa masunod sining Martes, no, ang aton sining oras, no, alas 10 Oktubre alas 11 sang aga kada Martes. So bantayan nyo aton sining programa Ilocaps on Air. Thank you so much gid. Kaupo ninyo sa subong aga Police Corporal Erwin Magarso sa ngalan sa aton sining Provincial Director, no, Police Colonel Ronaldo Palomo, kag sa aton sining Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Kaupo ninyo sa subong aga ang inyo Iloca Police Corporal Erwin Magarso. Inyo masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!